Isa ka Ilonggo ginatagan kabuhi ang sabat ni Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo nga luyag sini gamiton ang nawong ni anay Senadora Miriam Defensor Santiago sa isa ka paper bill. Gin-edit sini nga laragway viral sa social media. Si John Sala nakatutok. Kapuso, kung ikaw ang pamangkoton, kay sino nga nawong ang imuluyag ibutang sa bago nga paper currency sang Pilipinas? Kung si Miss Universe Philippines 2020 Rabia Mateo ang pamangkoton, If I were given the chance, I want to use the face of Miriam Defensor Santiago. And I want to be somebody like her, somebody who puts her heart, her passion into action. And after all, she is the best president that we never had. ang sabat nga ini ni Rabia ang ginatagan sang kabuhi isang mass communications graduate nga si Michael Sarate. Sino kay Michael hindi na kuntani siniluyag nga mag-obra sang iya bersyon sang paper bill bangod madamo nang nag-obra sini. Apang na-inspire gid ini sa mga sabat ni Rabia sa question and answer portion sa Miss Universe Philippines. What if incorporate ko na lang ang tanan niya nga gin-answer from preliminary pagkato sa may pageant proper, i-incorporate ko na lang sa bill. So, dira, naisipan ko nga ibutang ko ang Haro Cathedral, ang Hablon, and si Miriam Defensor Santiago mismo sa paper bill. Sa case naman sang Rafflesia, hambal ko, kung magbutang giban ako sang something nga mag-identify or something sang animal sa paper bill, kay halos na nandaan yung paper bill is nakabutang is our animals. So, muna, hambal ko, kung magbutang giban ako, ano ay ang something nga mambal natin nga we are proud to have it here in Panay and in the Philippines. Makita si ginisenyo sini nga paper bill ang pila ka mga ginapabugal sang Western Visayas. Sa likod, makita ang Hablon, Haro Cathedral kag Rafflesia. Samtang sa atubang sang paper bill, makita naman ang ginakabig ni Rabia nga the best president we never had, nga si anay Senador Miriam Defensor Santiago. I'm really proud to have Rabia and Mayor Jerry Treñas. And today, balaan ko damo-damo ang ginagyan ang Iloilo City. And hambal ko, how could I contribute to the greater glory sang aton banwa? And also, it's my way of inspiring our Ilonggo artists to do more and to dream and to pursue their dreams. And it's also my way of telling the people that we are not just Ilonggos, but we are Ilonggos. And we are really proud of it. Hindi lang si Michael ang na-inspire sa sabat ni Rabia Mateo. Mismo ang banas ang anay senador nga si Attorney Narciso Santiago Jr. Ginpasalamatan man ang beauty queen sa mga maayos sini nga tinaga sa nagtaliwan nga senador. Nagpahayag maninis ang suporta sa Ilongga Beauty Queen. Upod kay Cirilo Renduque, John Sala. 1. Western Visayas.